Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:30. Kumusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati? Kag welcome sa itong pagpangalagad sa This is My Life. Siyempre, inyo kabus nga lagad si Tito Wilma, upod naman ninyo tubtub-tak na 3:00. Sa karon iyang adlaw sang Webes, Enero 28, tuig 2021. Pila na lang kaadlaw, matapos na ang bulan sang Enero, kay tubtub 31 kita. Kag syempre nahanungod man sina ang Anton Dakbanwas sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, hindi bala ara kita sa ano kani nga quarantine status dito ara kita sa MGCQ, di bala Modified General Community Quarantine. Ano ang mangin kapalaran na naman naton sa pag-abot sang katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero pagsulod sa bulan sang Pebrero? Paamo ka na bala, na? Bala magapabilin kita sa amo nga quarantine status ukon na. So hulaton may naton ang desisyon sang aton mga opisyal sang gobyerno. Pero sa malabutan sang aton pagpangalagad sa sininga hapon, dara, kamusta sa inyo? Kamusta man ang dalagan sang panahon dara sa inyo lugar? Diri sa amon iya, bapa mo ka na iya. Diri sa amon, nami man kay ti, makita naton ang kasanag sa bilog nga kalibutan, pero nagalabay ang paggulugalom. Nami man ang katulugon halin sa kaagahon, pero pag-ulo adlaw, mapaang ang panahon. So, hulat kita mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kay karon hatag man naton sa inyo dugay-dugay ang aton sa ni update from pag-asa nga aton sa ni Weather Bureau. Kag pilaman ka mga updates sa nagakatabo sa palibot sang aton pungsod Pilipinas. Oy, halin sa pag-asa, may ara sila apat Tita Wilma, di ba? May apat sila ka mga ngalan sang mga bagyo nga Tita hindi na pagamiton, kumbaga balaging pang-delete sa listahan. Inakon nga nahibaluon naton ang rason sina karon na kag syempre sa dalagan man or update sa coronavirus disease dali sa aton sa Dakbanwas sa Bacolod probinsya sa bugos nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Pila man kahitabo, of course, sa aton pungsod, ano inang nahambal nga double face mask man na nga naman na may nagaswastyon na naman nga mag double face mask kita against COVID-19 variant. Paano ina kag ano himuon ta sinaabi baw kag isa pagid Tita Wilma, may ara man kita ipalabuot sa iton mga palangga nga mga tagpalamati ang inyo bala nga mga cellphone, inyo cellphone sa mga nagagamit sang cellphone, pwede ta na mamintinar ang iTunes sa cellphone number, ang iTunes sa SIM card nga ginagamit. Bisan di ta na pag-ilis-ilisan, pwede na siya. Bisan pa nga mag-ilis ka SIM card o ko networks. Pero hibaluon ta na ang
kaundan sina paamo ka na bala. Ini kating akon smart dugay-dugay na ginagani. Pag uso naman sang micro nga ano ni nga SIM card, pwede malagay di ba sa mga nagliligad primero gid kadalag ko sa mga SIM card, di ba? Dugay-dugay pag bag-o naman sa mga models ng cellphones. Ang nag-uso naman mga micro SIM card, mga gagmay. Iban nga na pang utod nila. Pero pwede mo malang nagali madala kung ano ikaw nga network. Either Globe, either Smart, or ano man ikaw. Dalon mo sa ila opisina dara, no? Kung diin man. Pwede nila na ma-replace sa micro SIM card. The same number, tapos intact man ang unod sang imo sini nga SIM card. Try nyo. Tagpila na subong SIM card, way na kumakal-bakal ya mo. Kahit ti isa man ang ginagamit na ito. Well, anyway, kamusta ang presyo sang karne yung baboy kag manok? Ay, oo. Gamay man da ang mga informasyon karon na nga ito ni gadulong sa inyo. Kag syempre, isa man ka mensahe, isa ka sulat ang aton pagbasahon sa inyo, na halin sa isa man naton kapalangga nga tagpalamati babayi ang aton sender. So ibaluon naton ang kaundan sinakaron sang iya sini nga problema, sang iya sini sitwasyon. Okay? Baw ho nga mga anak basta gani gugma na, di ba, kadamo sa mga kabudlayan nga mga ma-encounter kadamo sa mga problema. Uy, pag-ulang si Tita We, nagmuno nga masanag ang aton kalangitan, kag may pagulugalom, o mabatian na nato, nagatupa ng ulan sa bumungan sang aton iya dari penthouse. Sa inyo dagawlan man. Ay, oo, Tita Wilma, kag syempre, ang ato naman FYI, for your information segment, ano ang informasyon nga aton man ma-share sa inyo sa siningapon? Abi, raise your hands sa nagkakaon sang isda. Very good, no? So, isda naman to pikot. Sa karon na, pila ka mga informasyon man ang iton igadulong sa inyo na tungod sa pagkaon sang isda. Daw ano ka matun nga kung magkaon ka sang isda, makabatsyag ka sang kalipay. Makabulig iya nga, makabatsyag ikaw sang kalipay kung magkakaon ikaw sang isda. Nga aman, hibaluon na ito inagkaroon kag ano mga benepisyo sa isda para man sa aton. Okay, ang mga nagahulat man sang ilatag sa zodiac sign para man sa ilatag sa horoscope every afternoon. Relax lang ka mo dera. Pero mahay and hello gid anay si Tita Wilma sa aton mga palangga nga mga senior citizen, sa aton man mga elders, kamusta na? Okay gid ang panyaga, do kanami sang yuhom kag manayanaya ang nawong na. Preparar naman karon mga alas 3:30, alas 4 kung anong pamahawon, anong pagasaluhan dara, gani updalang ninyo dara si Tita We. Sa inyo dugay iya nga kaunon basta pagkaon updan nyo lang si Tita We, paamo ka na bala kag sa nambala naton okay lang na siya, no? Sa inyo dara mga radio updanay kita tubtub teknalas 684 kilohertz updanay man kita sa Facebook Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kag magluwas sina pwede pagin pwede ka mo ka-login sa amon sa ni website, no? Search nyo lang or login ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph kag man kita sa my YouTube, search nyo Action Radio Bacolod. Okay na, Tito We? Yes. Sa aton update from Pag-asa, anong update Tito We sa Pag-asa man, na? Kaya ang amihan dito sa bayan sang Luzon, ang northeast monsoon o kung ining amihan amo na siyang padayon nga nagaapekto dito, no? Sa Luzon. Diri naman sa Visayas kag Mindanao, syempre Tita Wilma, may pagulugalom ang aton kalangitan, may mga lapta-lapta man nga pagpanalithi, pagpanalithi, pagtupa sang ulan, hingalit ina tungod sang easterlies, amo nagali nga kapaang, kasarangan naman tubtob. Mabaskog nga dapyas ang hangin halin sa nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa bahin sang Eastern Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ng Calayan Islands, kag nga to naman baybayon ang mga kabaluran. Ang dapya sa mga kabaluran kasarangan tubtob mabaskog na.
Okay? Yes, ang ato naman temperatura, humalin kainas ang kaagahon from 23 degrees to 30 degrees Celsius. Di ba, Tita Wilma? Yes. From 23 to 30 degrees Celsius. Kag sa siningation, 29 degrees Celsius ang aton mabatsyagan nga temperatura diri iya sa Banwas ng Bacolod. Okay. Kag magluwas man sina Tita We, ang aton sini Haring Adlaw. Si Haring Adlaw nga aton man gina saligan sang masanag iya kag nagahatag man sa aton kapagsik nga silak sang adlaw. Nagbutla kaina alas 6:12 sang aga kag karon alas 5:51 naman siya sang hapon magatunod. So amo inang informasyon nga nakuha man naton sa Weather Bureau sang Aukon ang Pag-asa. Kag may dugang patatungan nakuha gali Tita Wilma na may ngalan sang bagyo nga gindula kumbaga do gindilit isang Pag-asa ubot silingon hindi na paggamiton sang Pag-asa ginakabig na nila nga retired inangalan sang apat ka mga bagyo nga nagresulta sang tuman nga kahalitan sa pungsod sang tinalikdan nga tuig 2020. Bot silingon sina na hindi na sila liwat paggamiton sang Pag-asa inang apat ka mga ngalan nga inasang bagyo. Ano ang mga bagyo nga ina, Tita Wilma man? Hindi, kiti ang kahalitan bala nila. Ang ambo, ang bagyo nga ambo. Kaya nga, ang kahalitan nga gindulot sa bagyo ambo sa pungsod, naglabot sa 1.574 bilyones pesos. Ang bagyo Kinta naman, ang bagyo Kinta nagresulta ina sa kamatayon sang 27 katawo. Kag ang iya kahalita naman sa pungsod Pilipinas naglabot sa 4.223 bilyones pesos. Ang bagyo naman nga si Rolly, 25, 25 ka tawo ang nagkalamatay tungod kay Rolly. Ang iya naman kahalitan sa itong pungsod Pilipinas, naglabot sa 17.875 bilyones pesos. Pero ang dako gidya nga nakahatag sang kahalitan ang katapusan si Bagyo Ulysses. Kay nga si Bagyo Ulysses pila gidya kakabuhi ang iya ginutas 101. 101 katawo ang napatay tugas sang Bagyo Ulysses. Kag ang kahalitan nagresulta sa 20.261 bilyones pesos. Tungod sina mga kahalitan sang apat ka bagyo, wala na ina sila sa listahan sang Pag-asa. Pag-aislan na sila. Ang amo nga mga ngalan pag-aislan. Islan sa ngalan nga ang ambo aghon. Mangin aghon, ang Kinta islan kay Kerubin, ang Rolly islan kay Romina, kag ang Ulysses islan kay Upang. Ina sila para naman sa 2024 nga listahan. So, kabigon nga retired ang isa ka, kabigon nga retired ang isa ka tropical cyclone name kung maglabot sa 300 o kung masobra pa ang kadamuon sang nagkalamatay o kung naglabot sa 1 bilyon ka pesos ang balor sang gintugan nila nga kahalitan. Amo nagbasihan na kung nga gindula ina sila sa listahan. Ay, hoo. Pero abi ninyo bala mga anak, may nasiplatan diri si Tita Wilma. Magluwas sining pangatubang naton sa karon. Di ba? Gapangatubang ta sa pandemic, COVID-19, ining COVID-19. International news ni siya pero bantayan ta ng kaundan sina.
May ginhambal si Bill Gates mo nga talalupang doon. Siling ni Bill Gates preparar sa masunod nga pandemic pareho sang gera nan. Di ka balo kita kung sino si Bill Gates. Bilyonaryo, ina siya nga pilantropo, di ba? Billionaire philanthropist Bill Gates na. Bilyonaryo nga pilantropo nagpaandam nga ang kalibutan kinahanglan magapreparar sa masunod nga pandemic as it would for war, para sa gera. Kalakip ang investment sang tens of billions of dollars each year. Amo nang ginpagwa, amo nang ginpagwa iya nga sulat niya kahapon nga adlaw. Nabuta na ginsulat sa ginsulat kit kabalong kita kung sino si Bill Gates, Microsoft co-founder, kag ang iya asawa nga si Melinda sa annual missive. May ato didto sila nga ginsulat nga we can't afford to be caught flat-footed again. So, ang paandam sa masunod nga pandemic or the threat of the next pandemic will always be hanging over our heads unless the world takes steps to prevent it. So, bantayan natin mga update na hanungod sila maging pahayag niya. Baw, oo mga anak, wala na ginbala katapusin ang tanan. Okay, Tita Wilma, hindi ka nasiplatan ko lang ko i-mention ko, di ba la, sa mga palangga na ito nga mga tagpalamat. Amo na kinanglan preparado gid kita sa tanan nga nag-abot sa aton kabuhi, di ba? Ari pagino. Ariyo ning aton diri sa Pilipinas anay. Kay tiang aton sa ni Department of Health o kunang ahensya sang ikaayong lawas diri sa aton pungsod Pilipinas. Nagpabutsyag iyang tun-an nila kun bala nagakadapat sa gihapon nga magamit ang mga Filipinos sang double face mask o kun doble nga face mask para mas effective nga makalikaw nga malatnan sang COVID-19 ilabi na gid ining bag-o nga variant na kay ti inaiya una na nga ginrekomendar dito sa Estados Unidos or sa Amerika ining double face mask nga ini para makaangkon sang dugang iyang cover o kon pangtabon sa atong siniguya para hindi makaagi or makalusot ang respiratory droplets na. Pero kung si Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere ang pamangkuton, sila doble proteksyon ang ginahimo sa mga Pilipino sa pag suksok or paggamit sang face mask kag face shield. So, but silingon, no, nami, kung may face shield, kung may mag-asik, kaya aral sa face shield, matupa mo, di ba? Nine. Siling ni Vergeri, gani. Yung pamatsyago naton, isa ka face mask nga suksok naton, plus pa sang face shield, enough na to be protected. In matalupang dan, tagina from the time we implemented a mask and face shield, hindi na, wala na masyado nga saka na ang kaso. Although nga saka gin man ang kaso, pero ma-manage na. Ti sa Amerika, wala ginarekomendar ang pagsuksok isang face shield sa ila sini nga pumuluyo, di ba? Dito okay lang kung mag-double sila face mask. Kaya wala to ginarecommend sa ila mo. Pero sa pihak sinadamo, gihapon sa mga Amerikano ang nagapangindi, nagapamaliban gid sila iya sa takod paggamit sang face mask sa mga public places. Hindi mga sila mag-face shield. Kung nagakadapat gidman ang pagsuksok sang isa ka face mask, kinahanglanon na sang DOH ay nagakaigo ng ebidensya nga mas effective ang mga ini. Amot yan sing ganun kung idouble tabali ang face mask sampawon. Bo ano na kabudlay na maghinhawa, no? Maambot na lamang giliw. Pero hulito na ito nina. Hulito na ito ng mga development angot sa sinaiya nga impormasyon. Okay, alaunat 49 Action Radio
Philippine Standard Time. Sa ato naman mga kauturan nga nagagamit sang cellphone, ara ho, ang aton NTC or National Telecommunications Commission. Nagsiling. Paagi na sa Senate hearing ang mga telco companies o kunin mga telecommunications companies ang nagpromisa suno sa ila sang full implementation sang Mobile Number Portability Act. I-implementar ina sa Setyembre 30, 2021. Base dira, pwede mo mamentinar o mapabilin ang ikaw nga subscriber, pwede mo na iya papadayunon, no? Ang inyo sini number, wala na iya bayad. Ina nga layi, no? Ina nga layi or law, applicable ina kung ang users ang bag-o or magailis halin sa prepaid pakadto sa postpaid o kung vice versa. So, ini nga mga aksyon, ara iya na base sa Republic Act number 11202 o kung ang Mobile Number Portability Act. Mayo man na gani. Pero sa mga may katuyuan nga hindi maayo, kag mga naghahimo sa mga hindi maayo, nga nagahalit sa ila isig kapareho. Tiya mo na yan, hindi na sila konforme, pero kung para sa aton nga mga ordinaryo nga pumuluyo, nga nagapangabuhi sang normal, okay niya sa aton, pero sa ila medyo mabulubudlay siguro. Na? Okay? Tiga bakal pa ka mo baboy, kag manok. Karni sang baboy, kag manok, baho. Kaya, di ba, ang rason sa iba, tititawi, kaya kamahal man sa isda, tuod, bala mo, no? Ay, oo. Ti kadamo man sang nagawiit sang presyo sang karne sang baboy, kag manok. Kay nga, diri sa aton, okay pa. Sa iban nga lugar, 40 na gid iya, kay galabo 300 pila sobra pa ang presyo sa kada kilo. Pero ang aton sa ni Malacanang, no? Ipagwa nila ang executive order o kung EO nga magapugong sa padayon nga pagsaka sang presyo sang karni sang baboy kag manok. Ang hambal gani ni Senator Bongo nga gen-review na sang Office of the President ang amo iya nga executive order. Kag permi man suno sa iya niya gina-follow up sa executive ang ining EO nga ini, kag ginapaabot man nga pagapirmahan ina sang presidente anytime. Pero iya man ginasiguro sa mga stakeholders nga ginabalansi man permi sang gobyerno ang interes. Hindi lamang sa mga konsumidores, kundi pati na sa mga traders. Buot sila yung ginabalanse, no? Ang sabahin sa mga consumers kag sabahin sa mga traders. Pero angot man sina nagapangabay man ang senador sa mga negosyante nga hindi lang paguntatan ang ilang sini operation sa pabutyag iya nga ara ang gobyerno. Ara man ang gobyerno di tanak nila pagpabayaan, buligan tanak nila. Oo. Kaya baligyan ni go. Nya kinanglan taman ina nga solusyon mo, ilabi na gid sa karon nga panahon, damo sang aton mga kauturan nga mga Pilipino ang nagakadulain sang trabaho. Wala na sila inubakal sang mga pagkaon nila. Di masaka pa ang presyo. Di anong resulta? Mas labi pagid sila nga magaantos, mas labi pagid sila nga mabudlayan. Amo na ang gwa sang tanan kung hindi magkooperar ang tagsa-tagsa. Okay, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Inang mga nadulong manaton nga mga updates sa inyo para iya karon nga adlaw. Sa gihapon, ang mahambal ni Tita Wilma extra careful
Sa ginapangatubang naton nga padayon nga pandemic ang COVID-19 kag sining bag-o nga variant ining UK variant sang COVID, no? Kinahanglan halong-halong lang gid kita proteksyonan ang aton kaugalingon, pabaskugon ang aton lawas kag indi mangin pasaway na ang inyo dira mga face mask, face shield kun magwaara gid ang physical or social distancing, kag ang proteksyon ninyo sa inyo mga kamot kinahanglan inyo alcohol. Kung may ara man lang hilinawan dira, manghinaw gid as always. Kag kung magpauli sa balay, ha? Kung ano ba lang mga nakaptan nyo, madumduman nyo, kag diretso lang kamo, bao ang mga mauyatan ninyo, kung pwede, hindi man siling tama, gid kita ka-istrikto, pero wala sang malain kung kitang nagahalong. Ang mga doorknobs na, ang mga mauyatan ninyo, da kinanglan panarapuhan, gina. Kay mahapos man lang maghimo, disinfectant mo, kung may ara ka mo dira sa inyo balay, be, kung may ara ka mo da inang chlorine, isog-isog ba, ho, no? Na, Zon Rocks, butangan nyo lang tubig, damo, na, damuon nyo lang yung tubig, pwede na. Okay, Tita Wilma, 1:55 sa ato na dira mga kauturan nga nagakinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Ara lang sila, Tita Wilma, sa may likod sang Base Center. Ara sa likod sang Base Center, Ferrero Street, nahamtang ang Johnny Dossi Flower Stand. Pero pwede man kamo iya magkatawag, no? Kag makapalamang ko tanon sang inyo pagkinahanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Ara 0930 Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Hi and hello. Dira sa FB Live, mayong hapon lang dira, be. Ibobzonum. Good PM to do ulan talisay. Te, kita mo? Sa talisay kuno ya tudo to yang ulan. Samtang diri sa aton sa Bacolod, no? Ara man, nagatupa-tupa man. Okay lang na siya. Na? Hello, iloy ko sa kadalagan kag nagaupod gid sa akon ara sa kapaslawan. Sige hapon ang imo anak nagaupod gid sa kahanginan sa imo programa. Nga napunan sa kadalagan IRR tuparan Montuarinio. Mayong hapon lang da. Virtual Pinda, good PM, Action Tito, monitor always gihapon kami diri sa Salon Homes. Please, shout out sa kay Roslyn Bison and his family sa may Calatrava sa San Carlos. Gapamati gid ni sila now sa imo titawe. Halong kagidhan. God bless you always. In the virtual Pinda, salamat gid. Pakigwit lang Tita Wes sa taga Sitio Ubos, San Enrique, sa family Buena Flor, Jaime family, and Dupasi family. Thank you gid. Halin ina kay Inday, April Joy Buena Flor Gaston. Thanks gid halong ikaw, na? Good afternoon Tita Wes. Have a blessed afternoon to all of us. Watching live and monitoring over the Action Radio Bacolod from San Enrique. God bless us all. Christ carry Paul Javier Tinatay. Nasa inyo dira sa mga taga San Enrique. Wow, salamat gid sa inyo. Ma'am Vanessa Mayo, good evening to we. Yes, ma'am, good morning dira sa imo. Watching always, afternoon gali sa amon, sorry. Watching always ARB, number 1 from USA. Well, thank you, Gida. God bless and more power to you always. Thanks, gid ma'am. Halong kamodera, na, para sa Bugusman nga pamilya. Good afternoon, Tito Wet Present. Keep safe always. Thanks, gid. Hello to Action Radio Energy Fans Club. Kay halin ina ka Inday Chin o si Sir. Mayong hapon, Tita Wet. Pero migid ko gasubaybay sa imong program. Bisan ari ako sa Manila. Greet lang ko da sa anak ko sa Kalong-Kalong Zone 1. Mark Bingela, halin ina kay Susana Tahonera. Inday Giselle Franco, yes, mayong hapon man sa imo. Kamusta ka mo dira sa Maaw? Ada man si Tuto Erwin Gonzalez dira sa kanila sa ilan Inday Kuko. Salamat gid, no? Mayong hapon, Action Tita Wilma.
Monitor lang kami, kaya monitor lang kami. Dira kay Fermin Calvo Condas Jr. kay Bukol Omania sang Barangay Pacol, Bago City. Virgo September, ara man siya. Hello, Tita We. Kay Alex Montesa. Nagaulan dira. Good afternoon, Action Radio, and to all the staff. Siswe, pagwit ko na happy birthday kay Roger Hasermida today. Ay, birthday gali niya, Sis J. Yes, thank you, good. And good afternoon sa imo dira, no? Kay Roger Hasermida, happy birthday. Mayong hapon, monitor lang ko sa may barangay Hagimit, La Carlota City, Amor Malayang. Salamat man. Good afternoon, Tito Wen. More power to your program. Yes, Sir Noel Amar. Miss Heaven. Mayong hapon, Homalumina. Tito We, mahal ang presyo sang manok kag baboy. Mas maayo pa maglaswa kay na kag parisan mo sang isda nga pinarito, Tito We. Pero subong diri mahal ang kilo sang isda, mas barato pa diri. Ang masil na maayo pa mababoy nang kay mahal gid yang manok. Pero subong ga amat-amat saka. Yes, Sir Noel, thank you again. Edgar Pilayo, Tita Wilma, mayong hapon. Tita We, ari kami kapamati sa Bago City. Blondie, salamat man. Hello, pagwit sa mga friend ko sa Murcia, kag sa family ko. Halin kay Rodney Dichon Morden. Salamat, good afternoon sa imo. Tamyaw ko lang family Demol, kag Lapia family sang Kanduni. Hazel na ipal. Dawala, nagid ni balap pulos ang DOH mo overacting, nagid-double face mask pagidya. Dong hindi ka nagani ka ginawas ang isa. Double pagidya. Gapper nga reaction nito to. Ramil Barbas Pastrana, thank you, Ged. Lipian family. Lani Heromiano, o ara si ma'am na ka-online. Mayong hapon dire sa imo sa Tapas Kapisa. Good afternoon, Tito We. God bless from Victorias. Watching sila. Jansky Villanueva. Yes, salamat gid sa inyo. Dugay naman ha. Balikan ko lang na.
Radio Philippine Standard Time. Okay, relax na ha? Relax lang gen. Mabasa na si Tita Wilma sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang aton pagbasahon nga mensahe sa karon nga hapon, ginpadala ini sang nagapatawag kay Margo, na si Margo. Ang mensahe ni Margo sa This Is My Life nagasiling, maayong adlaw sa inyo sa Action Radio, ilabi na sa katampo sa This Is My Life. Tita Wilma, ako si Margo. Taga Silay City ako. May nobyo. Pero, palihog lang, hindi paglawaga on air ang akon FB account. Ginahambalan nila ako na tungod sa akon boyfriend nga daw nagabuang gid kuno ako sa iya, si Gerald. Sang primero, hindi ko na tita mabaton. Kay nga ama, ayuman ang tanan. Bisan di na ko magkadto, kag bisan anong himuon ko, wala sang nagasaway kag nagadumili sa akon. Pero hindi gali tanan, pwede permi. Nag-abot ang tion nga nakaangkon sang balatian ang akon papa sa kidney. Nagapangakig ang mga utod ko kay hambal nila mas nga gina-prioritize ko pa kuno ang pagbisita ko kay Gerald sang sa papa namon. Isa kahapon tita, sang magbantay ako sa ospital upod si Gerald. Nalipay man si Papa. Tungod nakita niya nga mabuot ang boyfriend ko. Ginaasikaso namon siya nga duha. Nagistoryahan ay gani kami nga duha ni Gerald nga kami ang maatipan kay Papa. Samtang nagahulat pa siya nga mabaton sa iya ginaobrahan. Pila kasi man naman nga naka-bed rest si Papa. Pero wala na niya masarangan pa sang ulihi ang dialysis. Naglala ang iya si Mickey Nabatyan. Halinsad to, nagbag-o na ang tanan. Wala na kami nagauyang sang panahon. Kaginahatag namon ang amon oras sa amon pamilya. Maayo man gani, Tita Wilma, kay antes nadula si Papa, nahambalan ko siya nga maayo man ang amon relasyon ni Gerald. Kaya nakita ko pa nga nagayuhom ang akon amay. O galing ang akon mga magulang ang daw hindi gid konforme.
Hindi pa sila gusto nga magpamay na ako. Pero para sa akon, okay naman tita. Tungod, may obre naman ako. Kag ang boyfriend ko, nagahulat sang iya trabaho. Kabay pa nga magustuhan mo man ang gin-share ko sa This Is My Life. Kag isa lang ang gusto ko man ipalabot sa mga katubo-tubo ko. Nga wala panahon para sa ila mga ginikanan. Nga kinahanglan samtang matserbisyuhan pa naton sila, himuon gid naton. Tungod kun wala na sila, bisan anhon naton sa paghinulsol, nga wala gid kita makaatipan sa ila, wala na sang matabo. Diri lang kutob, Tito We, Margo. Okay, sa itong sini letter sender nga nagpatawag kay Margo, no? Kay Margo, sa imo salamat gid kag salamat kag mayong hapon sa imo dira, no? Salamat sa gin-share mo man diri. May luyag ang ending kalip, may luyag ka nga ipalabot sa mga pareho mo man nga mga hubines, no? Sa mga kabataan. Insakto gimay. Sa mga kabataan nga dawala bala iya concern o kung dawala bala labot no? Sa sitwasyon sang ila sini mga ginikanan, ila binagid kung may ginabatyag, come and go lang sila sa sulod sang balay. Kabay pa nga makamuklat man ang inyong mga mata kag matandog man ang inyong mga balatyagon. Hindi naton pagpabayan ang aton mga ginikanan. Ilabi na kung may ginabatyag sila sa ila lawas. Kinahanglan intsendihon, kinahanglan proteksyonan, kag kinahanglan atipanon man naton sa kutob sang aton masarangan. Kay nga kung hindi na naton kung hindi na sila makasarang kag mapabayan naton, maghinulsol man kita sa ulihi, wala na pulos. Amo na bala siling nila nga subong pa lang, mabatian ka ni papa or ni mama mo, ni tatay or ni nanay mo, nga makahambal ka nga palangga ko ikaw nanay, palangga ko ikaw tatay. Papa love you, Mama love you, di ba? Nga mabatian nila inahalin sa mga bibig mo, ma-appreciate pa nila ina. Pero kung nagatupong na ganing ila mga tuhod kag mga batiis, bisan ano pangawawaw mo kag singgitan mo, hindi ka na nila mabatian. Gani mga anak, ang pagpalangga, subong pa lang, inyo na ipabatsyag kag ipakita para sa ila. Kung sila ang ara na nagahigda sa igan, kag nagakinahanglan sa inyong atensyon, kag nagakinahanglan sa inyo pagpalangga kag pag-atipan. Okay nami man, Margo, kay nami man kay nga una-una sa tanan, kanami sang relasyon ninyo nga duha ni Gerald, sang boyfriend mo. Ang samtang nagahulat siya sa iya trabaho, full support man siya sa imo. Ha? Full support siya sa pag-atipan kay papa mo, sana all. Namo na silimbla nila, sana all. Kabay pa tani, tanan nga mga kabataan, parehon man ninyo. No? Pagbatyag sa mga ginikanan, ang paghatag importansya sa tagsa kaginikanan. Kay nga nangin problema ginasang damo nga kabataan sang halos nga mga kabataan niya ang kakulang sang oras para sa pamilya. Check to na mga anak, no? Kay do very busy gid kamo, especially do very busy gid kamo sa inyo mga gadgets o kung sa inyo man mga cellphone o kung ano man dira nga mga kalingawan sa online. Nga kung suguon gani kamo kun kaisa gasabat lang pero gakalabutan oras kon pero kung suliton kadua ka tatlo ka apat makulitan na makulitan na sa nagahambal kag magpasingit. Sa mga amo sina nga mga sitwasyon kinahanglan ikonsiderar taman mga anak mo no, kinahanglan ikonsiderar taman nga bala dapat naton anay untatan ina, bala anay dapat atipanon anay naton sila kag amo naman ang pagpadayon no.
himuon nato na mga anak. Kinanglan tagaan man naton oras, samtang madamo pa sang oras nga pwede naton ihatag para sa mga palangga naton sa kabuhi. Ang bisyo ang inyo na iya kalingawan, ara lang ginaiya. Basta nga may internet connection, basta may data kamo, ara lang na dira iya. Inyo computer games, ara lang na dira iya. Ang inyo mga friends, inyo mga barkada, ara lang na sila iya. Na? Kung kinahanglan sang pag-atipan kag palangga ang inyo masakiton nga ginikanan, talupang daman ninyo, balik daman ninyo. Ha? Kagkabay nga hindi pa manginuli ang tanan, parang serbihan ninyo sila. Aton parents, hindi lang parents naton, sino man sa pamilya naton nga may mga ginabatyag sa ilalawas, either tita or titos naton, di ba? Manghod or magulang may naton. Kay nga, hindi nyo man mapaktan ang panahon nga sa ulihi, ma-experiensyahan, knock on wood, hindi lang, maninyo ang mga kaangay ng mga sitwasyon. Mga anak, halong langgid ka mo. As always, ilabi na sa pandemic nga aton ginapangatubang sa karon. Diba? Kabay nga i-bless man ka mo ni Lord, nas mga kabataan nga mangin mabinatyagon, kabataan nga binalakon, kabataan nga may heart para sa ila pamilya. Amo na siyang kinahanglan naton. Ang inyo mga bisyo sa karon, ang inyo mga kalingawan, as is lang na iya, ara lang na. Kung mapierdi man kamo tungod sa importante, nga kinahanglanon nga atensyon ninyo kag pag-atipan para sa manghod ninyo, dira nga ginbilin sa ginikanan ninyo, o kung sino man nga tita or tito or lola ninyo nga latipanon, pagkatapos balikan lang no? Galing yung kisa ko maperdi bala, may bad words pa ka nga mabatian. May ara ko na nabatian sa piyak balay mo nga hambal sa nga iya nga tita, bo ina si bo pertigi jatawe mo na abala na mga anak, no? Kinanglan mangin patient lang kita sa tanan nga mga bagay. Kinanglan ang love ara gid sa inyo mga heart. Kinahanglan may peace of mind, kag may love sa inyong heart, kag hindi ninyo pagkalipatan nga ang mga masakito nagakinahanglan sang inyo atensyon, kag sang inyo man pag-atipan, kag pagpalang. Hindi ninyo paghulata nga mangin ulihi ang tanan, kag amo ang paghinulsol, kay ang orasan nagalibot, kag hindi na naton mapabalik pa. Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, sa ito na produkto man sang
Okay, hi lang dira, no? Hi lang, hi and hi lang. Paamo ka na pala tawe. Juval Trinidad, good afternoon. Madam Action Tito We, God bless you always. And the number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. Salamat, gid, na? Rolly Intes Istoya, good afternoon, Tito Wilma. Yes, Alex Montesa, monitor lang kami di Tita Wea from Victoria's Gym. Lihog na lang ko tamyaw sa partner ta sa Kalalauran na kay Jonard Ostunal sa Philippine Coast Guard. May damo ginya salamat Tita We. Okay. Okay, salamat gid. Pasensya herong ka. Tita We patamyaw ko family hibaluan sa Barangay Bata, Bacolod City. Oh yes. Good afternoon, Ma'am Wilma. And to all the avid listeners, especially to Maleke family, keep safe always. God bless and more power to ARB. Okay, thanks, good ma'am. Ma'am Elchurita Ferrer, salamat mayong hapon man sa imo. Patamyaw ko gali, madam. Patamyaw ko kay Madam Elsa Villanueva. Nagapamati gid siya subong. Tita Wilma, halin kay Jansky Villanueva. Salamat gid. Tamyaw ko lang family Lampago dira sa Inulingan Moises Padilla nga permigid gapamati. Keep safe gid kita always from April Patenya Lampago. Okay kaga magluwas sina. Rolly Intes Istoya, good afternoon Tito Wilma. Yes, thank you gid. Kay Noel Teruel, ma'am. Sa diin ng sunog. Diin ko nung sunog. Okay, balanta na dugay-dugay. RR Salveron. Yes, gapamangkot man sila. Kag si Isabel Obre. Lucy Yanson. Mayong hapon, galantaw gid ko sa imo subong liyog lang tamyaw. Happy birthday sa bata ko subong. January 28. Junel ni Okay. Kag... Post fire na kuno, post fire tapos man na. Okay. Sa may Lacson na yon. Yes. Okay. Thank you, good sir. Thank you for the info. Sa may Lacson na yon. Tapos naman control na. Okay. Gatalit hidi Tita We, siling ni Inday April Joy Buenaventura. Good afternoon, Tita We. I pray you are in good health always. Monitor gid ko. Paki-greet lang ko later while nagapanglaba. Nagaka-amaze gid ko always sa mabugnaw mga voice. Thank you gid Tita We. God bless. And more power. Padayon Action Radio, paki-greet lang da sa mga taga San Enrique. Especially sa family Buena Flores, Jaime family. And then, keep safe always. ARB Energy Fans Club. Thank you gid. Gatalitidos diri subong ang hambal ni Inday April Joy. Yes, salamat gid sa imo. Okay. So, balikan ko lang dugay-dugay, no? Ang aton sini mga greetings. Relax lang ka mo dara.
Yes, okay, gid ina siya, Tita Wilma, na? Sa sini naman nga bahin, ang aton mahatag sa inyong informasyon para sa for your information, segment naton, FYI segment naton. As mentioned kaina ni Tita We, ano gani, ang pagkaon, natungod iya sa isda, na? Natungod sa isda, kay nga amo naman ang imo na siplatan, Tita Wilma. Importante ang isda para sa aton ikaayong lawas. Kag magluwas sina, makabuligid nga mangin malipay yun. Makahatag kalipay daw sa aton mo, no? Kaya nga, luwas sa nutrisyon, nga magkuha naton sa pagkaon sang isda, may dako, panigali siya nga mabulig man sa aton ikaayong lawas. Suno sa mga expert, sa mga doctors, antidepressant medications, ang omega-3 fatty acid nga ara mismo nga ginaangkon sang isda. Kaya ang isda may omega-3 fatty acids kin man na. Bot silingon, fish can literally make you a happy person. Di wow, no? Kag makabulig man ini, ilabi na gid sa mga tao dira nga mga buringot. Kaon ka isda, no? Sa mga tao nga mga buringot, mga irritable, kag inapermi, bala naga kunot ang ila, siniagtang, nagasampok ang kilay, ay nga mga anak ka mo, umpisahan mo ang pagkaon sang isda. Kay nga maluwas nga manamit ang isda, masustansya pa ini. Ang hambal sang aton gani mga experts, especially sang aton mga doktor, fish is among the healthiest foods on the planet. Kay nga, rich in vitamins, gani, maayugid siya para sa aton ikaayong lawas. Ang kun man sang isda, ang madamo nga mga nutrisyon. Magkaon ka isda, may makuha ka nga proteins. May ara man vitamin D. Best source man, pinakamaayo nga source ang isda sang omega-3 fatty acids nga kinahanglanon gid sang aton utok. Na kinanglanon sa aton utok kag kinanglanon gid sang lawasang tawo. So sa tanan nga klase sang isda, abi ninyo ang pinakamasustansya amo ang mga fatty kind of fishes na. Ang mga matambok nga klase sang isda, amo na siya ang pinakamasustansya. Ang salmon, di ba? Ang mackerel, ang tuna, kag ang sardines. Kag ginarekomendar man sa mga doktor ang isa o kun duha ka beses nga pagkaon sina kada semana. Pero maangkon ang omega-3 requirements sang aton lawas. Para naton ma-reach ang omega-3 requirements nga needs sang aton lawas na. Ara pagid, nahibaluan pagid nga sa aton man pagkaon sang isda naganubo ang tsansa nga ma-stroke ikaw. Kag manubo man ang tsansa nga atakihon ikaw sa imo korason. Nan, kanami lang gali. Kita mo na. Kag sa pagtuon man, hindi diriya sa aton sa Pilipinas, sa Amerika, sa pagtuon sa Amerika, nagagwa nga 40,000. 40,000 ka mga kalalakinan nga mga health professionals nga nagakaon sang isda isa o kung sobra pa kung pila bala ka beses isa or more times every week 15% lang gid ang tsansa nga makaangkon sila sang heart disease. Kag dako man suno sa report ang kontribusyon sang pagkaon sang isda sa mental development sa mga bata. Mga kabataan, hindi lang magdepende sa mga karne, sa mga frozen foods, kinahanglan kaon gid sang isda. Para sa maayo nga mental development ninyo. Gani panugyan man pagid, no? Panugyan pagid sa mga nagabusong nga mga babae na sa mga kababainhan nga nagabusong kag sa mga aspiring nga mga mothers yung mga nagaplano nga maging iloy sa ulihi kinahanglan magkaon gid kamo sang fatty fish na kaon gid kamo ya isda kay man suno pagid sa mga pagtuon dako iya ang mabulig sang fish consumption para nga magnubo ang tsansa nga makaangkon sang asthma ang baby.
Gani, samtang gamay pa, samtang nagadevelop pa sa imo womb, na, paanaron gid, ikaw iloy kao na isda. Kag kung magwa ng baby, sa iya sini pagdevelop, sa iya pagdako, sa iya pagtubo, kinahanglan tudloan gid naton nga magkaon sila sang isda. Mga bata, anong sa inyo? Pero mga iloy kinanglan tunaan tagin. Kay kabudlay bala inganyuhon sa mga kabataan sa pagkaon sang isda. Kapin pa ko ng bata naka-experience nga mabukog, ayawan kagyan na. Experience-wise, may ara ko inang apo sa hinablos na manang nanaywe kay nadlo ko nga mabukog, hindi tanan nga isda mabukog ka. Nga sinanaywe kakaon gani isda. Hindi man ko mabukog. O sunda bila kung paano magkaon. Mag-usap ka, may mabatyagan ka nga bukog. Hindi, hinahinayon mo lang anay. Kay may ara isda nga mabukog, nga damo bukog. May ara man nga isda nga laka lang ang iya bukog. Na tunan opdan ang kabataan para nga maingganyo sila sa pagkaon sang isda. So far, amat-amat, di nagkakaon man isda. Pero kung nato na sa ila, syempre daog ang mama, wala magawa, pasugtan sa gihapon. Pero mga iloy, mga lola kag mga lolo, tita or titos, mas maayo nga ang bata makatuon sa pagkaon sang isda para ila maapresyar ini. Kinahanglan pa intindi naton ang kaimportante sini kag ang mahatag nga kaayuhan sa ila ikaayong lawas. Di ba? Yes. Alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time sa aton man mga kauturan dira na relax lang kamo kaysa pagbalik man ni Tita Wilma, magabasa na kita sang inyo tag sa zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, dira kay Lucy Anson, yes, kay Zabel Obre. Nasabat na. Okay, good sa taga Barangay Sumag, Vilma Colasisang, Intes Saldoa, kag Aileen Intes. Halin ina kay Rolly Intes, istoya mayong hapon lang sa inyo. Paamo ka na. Nan. Good afternoon, Tito. Watching from Hong Kong. Hi and hello sa imo na Emmy Esmeralda Dolido. Kay Orly Oric. May sunog di subong sa Luzuriaga, Lacson. Ma'am, yes, on ano na, no? Oy, why ta ka gina-ignore, Sir Jean, ignore. Hinidino ka des, bogabats may to. Good afternoon lang dira sa imo. Thank you, Gid. Good afternoon sa friend ko nga si Gladys Mocon Verdi Prado sa Himamaylan. Be safe, Gid. Halin kay Rolly Intes Histoya na kasadya maning ato no pisyo nga mga anak ka mo man. Don't worry, okay lang na sila dira. Na? Kag salamat, Gid. Dira kay Alma Posisyon Gonzales or Alma Gonzales Posisyon, no? Salamat man sa imo. Kag syempre ay raman si Miss Jane. Miss Jane mayong hapon lang dira sa imo. Candido Hildore, no? Kag kay Nanay Pert. Salamat, Gid. Kumusta lang sa inyo dira? Okay, balikan ko lang na karon dali lang, Gid. Oo, balikan ta naman kamo dugay-dugay, relax lang anay.
Sa siniya nga bahin, si Tita Wilma, magbasa na sa inyo tag sa zodiac sign para sa inyo tag sa horoscope. Pero manamyaw anay kita sa mga nagasaulog sang ilang nga birthday today. Ha? Sa ating mga celebrators, happy birthday! Happy birthday, Tita We, kay Roger Hasarmida dira sa barangay Takuling. Sir, happy birthday sa imo. Halin kay Tita Wilma, kaghalin man sa friend mo, no? Nga isa, na kay Sister J, no? Happy birthday sa imo. Belated happy birthday man kay Kuya Jerky Liper. Kahapon nga lang, Kuya, birthday mo lang kagigapa. Muno-muno, nalipat na. Balaan mo nga nag-aida na si Tita We. No, but anyway, okay lang na siya. Belated happy birthday. Yes, sa iban paginaton ng mga celebrator, happy birthday sa inyo and God bless. So, umpisahan ta na ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa atong tag sa ka-horoscope. Una ito ng zodiac sign nga Aquarius. Para karon nga adlaw Huwebes, Enero 28, hindi pa ko blagya magpati nga 28 na subong mo. Enero 28 tuig 2021. Yes, sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Posible makabatyag ka sang kataka, feeling mo bored ka karon nga adlaw. Mabatyagan mo kung nang imo ginapaabot bala na kung nang imo ginapaabot wala gid. Kag ang imo wala gina-expectar, amo iya ang maabot. Ti anong abi kundi dismayado ka. Pero abi mo bala Aquarius, may pila ikaw ka mga himuon or pila man ka ulubrahon nga nagakinahanglan gid sang imo atensyon. Amo na lang na bala taga isang imo igtalupangon. Kay nga ini nang tion para ipakita mo sa tanan ang imo nga abilidad, ang imo pagka-creative. Mga maswati mo naman nga mga numero si Ace 32, 46, 14, 21, 10, kag 19. Turmeric yellow is your lucky color. Philip Kenalon Zagay, good afternoon. Salamat sa imo. Kay Antonio Beronio, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Sister J, good afternoon. Thank you man. Okay, Pisces, kita Tita We. Sa mga Pisces na tao, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Mga Pisces, kinanglan mag-relax karon nga adlaw. Magpangamuyo ka mo. Kay amo inang magagiya sa inyo para sa inyo mga plano sa inyo kabuhi. Mga maswati ninyo nga mga numero Pisces, 8, 35, 10, 12, 39, kag 21. Your lucky color is cyan blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Abi mo bala Aries, no? Sa mga Aries, may makilala ka mo nga tuso nga klase sang tao na gani maghalong, padayon na lang ang inyo man pagka mapainubuson, pero ang kunon nyo man ang kaalam sa pagpaubos. Mga maswati nyo naman nga mga numero 5, 23, 25, 37, 42, kag 12. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20, may mabaton ka sa imo email nga mensahe, Taurus. Amo inang oportunidad para sa bag-umuman nga negosyo. Pero kinahanglan, sunod sa imo horoscope, tunan mo man sang maayo. 5, 23, 36, 50, 41, kag 15 mga maswati mga numero. Your lucky color is lavender. Mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Dako ang chance mo, Gemini, nga magauswag pagid ang imo investment. May posibilidad man ikaw nga makabiyahe abroad. Mga maswati mo naman nga mga numero 33, 9, 26, 13, 25, kag 52. Mocha brown is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abi, para ba lang magbalanse ang adlaw mo, Cancer? Inang mga tao ba lang nga mga
mga negatibo nga mga tao, mga tao nga mga mahingaliton or makahalalit, likawin na lang na, ha? Kag isa pagid cancer. Likawan mo ang magkomento sa issue sang iban. Mga maswerte mo nga mga numero 23, 56, 39, 13, 9, kag 28. Your lucky color is ivory white. Nabatian nato ng atong unang bahin sa pagbasa sa inyo mga horoscope para iya karon nga adlaw. Pero relax lang kamo, balikan kamo ni Tita We para iya sa dugang man. Pero ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, no? Antes man si Tita Will mamalipat, ang atong Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamon chemical, wala sa malayan nga side effects. Importante nga mga pahanumdom.
Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked. Nanay Isabel, salamat man kay Kainday Fabi Habagat. Mayong hapon lang dira. Sabel Aubrey, salamat man. Kag mayong hapon lang da sa imo man. Paamo ka na bala. Yes, padayon si Tita Wilma. Tapuson anay naton ang tanan nga mga zodiac sign nga mga nagkalabilin dere. Ari na kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubto Agosto 22. Leo, hambal sa imo horoscope, posible mangin positibo ikaw sa test. Ano nga klase ng test? Basta amoy ng hambal sa imo horoscope, no? Paminsaron mo sang maayo, no? Paminsaron mo sang maayo kung sino ang imo mga nakaupod. Okay, daw gets mo na, no? Buligi ang imo kaugalingon. Okay, mga maswerte mo nga mga numero Leo 8, 35, 10, 29, 15 kag 35. Dollar green is your lucky color. Sa mga Virgo, ang mga Virgo ni tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Okay, sa imo Virgo, ang imo naman horoscope, yeah. Kung ara ka sa bad mood bala Virgo, tanan nga sa palibot mo, nagkakaugot gid sa imo. Hindi ka lang bala mapikon, relax ka lang, abi tulog bala mayo para magmayo imo matyagan, imo pa matsyag, nay. Mga maswerte mo nga numero Virgo, 6, 32, 26, 13, 15, kag 25. Cyan blue is your lucky color. Okay. Kadtuay naton ang zodiac sign nga Libra. Ari pagid si Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Malawig-lawig iyang pagsugilan nunay. Ang posible magapatunga sa inyo sang imo mga friends out there, no? Likawan mo lang ang magpagabi. Libra, maswerte mo naman nga mga numero. 6, 13, 26, 39, 14, kag 45. Ruby red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, bao. Ang imo friend Scorpio, my friend, ikaw nga tama, gid ka sensitive. Abihanasa na siya, kag tudloi siya nga mag-relax. Kag abi mo pagid, isa pa diri nga na-mentionar sang imo sa ni horoscope nga nagasiling, ang pagkaon sang manamit, effective din. Okay? Maswerte mo naman nga mga numero 3, 8, 36, 13, 25, kag
Ubi purple is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, itaon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, ang imo relasyon sa sinuman, sa palangka mo sa kabuhi, sa mga friends mo, kung sa anuman, arigluhain na. Kung may problema, ikaw na lang ang mag-unat hamyaw. Kay ina, maka-attract pa sang swerte kag mga positive nga vibration. Sagittarius, sa mga maswerte mo nga numero, 5, 23, 36, 14, 12, kag 43. Jade green is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Ang mga legalidad, proteksyon, inaiya sa magtimbang nga bahin, Capricorn. Legalities gonna is protection on both parties. Sa imo horoscope. Wala bala bintaha anay, no? Wala bala pamintaha sa isa kag isa. Dapat win-win solutions, Capricorn. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 9, 29, 13, 42, kag 10. Carrot orange is your lucky color. Nabatian nato ng itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. Webes, Enero 28, tuig 2023, ay preparar anay dira mga palanggan naton nga mga tagpalamati para man sa itong coffee break, ang itong Zenton Plus Coffee Mix kag itong mainit nga tubig, no? Tandaan lang ginato ng Zenton Plus Coffee Mix amo ang kafe nga himo halin Kis Don Salvador Benedicto kay Nanay Virginia Manihable, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag syempre man, Tita Wet, dira sa Isabela, Nanay Dayin, mayong hapon lang na? Kag ara man si Mami Titang Saputin, kag si Mami Diana Consolacion, kag Mami Pilar Rodrigo. Salamat gid sa inyo, kag mayong hapon. Manang Perla, kag manang Perla, Inday May, salamat gid ha. Kag kay Inday Norma, kag kay Inday Grace. Mayong hapon, kag salamat gid sa inyo. Yes, Inday Fabi Habagat, salamat man, kag mayong hapon lamang dira sa inyo tanayin. Kag magluwas pag gid na bala Tita We, no? Ara man, gakadlaw gid siya. No? But anyway, Jobert Paul Gadiano, salamat. Action Radio Philippines Standard Time in Pontoles 3. Kadto na kita sa Acton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Tito Wilma para sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo. Amen. Kag salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati sa inyo pagupod kay Tito Wilma sa sininga hapon sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata. Padayon kag padayon gid kita, na? Salamat kid. Martin Aliling, salamat, na? Okay, sa sininga bahin si Tito Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This is My Life para karon nga adlaw nga edisyon Huwebes Enero 28 tuig 2021. Ang ito naman Bible verse for today. Halin sa Psalm chapter 37 verse 3, Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. I can't say goodbye. Saliwat, salamat gid. So, buwas na naman, standby sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I know that Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,